ang Ginoo yara sa inyo, tagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Gintawag ni Jesus sing tingob ang iya 12 ka mga apostoles kag ginhatagan sila sing gahom kag awtoridad sa pagtabog sang tanan nga mga yawa kag sa pag-ayo sang mga balatian. Dayon iya sila ginpadala sa pagwali sang ginharian sang Dios kag sa pag-ayo sa mga masakiton. Nagsiling siya sa ila. Indi kamo magdala sang bisan ano nga inyo sa inyo pagpanglakaton. Bisan sungkod, puyo, tinapay, kwarta, o kunisa ka ilislan nga bayo. Kundiin kamo nga balay, ginabaton, dira lang kamo dayon. Tubtub maghalin kamo sa sinang banwa. Kung ang mga tao hindi magbaton sa inyo, bayain ninyo ina nga banwa. Kagtaktaka ang yabok sa inyo mga tiil, subong pagpaandam sa ila. Ang mga gintutunan naglakat kanagkadto sa tanan nga kabaryuhanan sa pagwali sang mayong balita kasa pag-ayo sa mga tao sa tanan nga duog. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka Ginoong Hesukristo. May nigugma kong kauturan ining chapter 9 verses 1 to 6. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, nagapahanumdum sa aton sang dynamics sang ministry sang simbahan. Una, gintawag ni Jesus sing tingub ang iya 12 ka mga apostoles. Ang tinaga nga tingub. Ang ministry is always tingub. It's together. Wala ka nagahimo sang imo asosasyon nga separado. Naghimo ka naman ni parallel church. Naghimo ka naman to sang imo. Tungod kay maginatawag kita sa simbahan katoliko to fill with the church. Sentire cum ecclesia. Sense of the church. Once, ngang isa ka leader nga nag-feel nga gintawag siya sang Dios to preach, pero wala siya nag-attach sa Catholic Church, kay nag-prepare siya sang parallel church. Wala siya nagapaidalom sa otoridad sa simbahan. Hindi siya attached sa universal church, kundi iya lang individual particular church. Hindi amo ina ang doktrina kag teolohiya sang simbahan katoliko. You become a church kung may asosasyon ka when you are attached to the mother church. Once ang mother church separado sa imo little faith community, your faith community cannot be recognized as church. It could be like faith community only, but never a church. Because this faith community, nga gamay, nga asosasyon, becomes a church only when it is attached to the Roman Catholic Church. That's the difference between Protestante kag Katolikong approach sa ministry. Ang Katoliko, nagahimo ka sang imo grupo, mga madre, asosasyon, KFC, CWL, kagunanupa. Pero nag-attach sila. El Shaddai, Diyos Gugma, nag-attach sila sa Mother Church. Imagine na ninyo kung isa ka asosasyon, wala nagapaidalom sa supervision, sa giya, even vigilance sang iya Santo Papa kag sang iya Obispo. Imagine na ninyo kung ako diri sa parokya sa La Paz, hindi ako mag-attach sa Santo Papa. Naghimo bala sa aton nga simbahan? No. Mangin simbahan kita, paagi sa akon nga kuraparoko, kung ako attached, connected sa Santo Papa kag sa akon Obispo. Once nga maseparar ako, wala ka naghimo nga simbahan. Hindi ka church, you are just a simple faith community. That's why si Jesus nagtawag tingub sa iyong mga apostoles. Kaya ang tinaga nga tingub, together, panawagan sa Diyos, is to fill with the church. Sa aton individual na spirituality, do you fill with the church? Do you grow in the church? Ang imubla mission is part of the church. Part sang mission sang simbahan. Bahin ka bala sang simbahan.
gina-establish mo bala ka gina-develop ang imo community nga part sang simbahan. Sad to say, may mga Katoliko na Katoliko pero wala sang sense of the church. Individual. Individualistic na klase sang spirituality. So si Jesus nagsiling, padala ko kamo sa misyon, pero amo ni anay ako ni moon, tawgon ko kamo tingob. Gintawag ni Jesus sing tingob ang 12 apostoles. Pagkatapos matawag siya, ginhatagan sang gahom kag otoridad sa pagtabog sa tanan nga mga yawa kasa pag-ayo sa mga balatian. Ang unique sa church, ang aton otoridad wala nagalin sa gobyerno. Ang otoridad sang pari magwali, wala naghalin sa gobyerno. Nga hindi mapunggan sang gobyerno, wala ka na lisensya, hindi ka na naman. Kay kun sila ang maghatag lisensya sa aton, ti sila ang nagpadala sa aton. Pero hindi mo mapunggan ang isa ka Katoliko, base sa yabunyag, kag hindi mo mapunggan ang isa ka pari, base sa ordinasyon, nga magwali sang pulong sang Dios, kag magpalapnag sang moral standard nga halin sa Bible. Hindi mo siya mapahipos tungod ang otoridad sa pagsugo nga magwali siya, wala naghalin sa kwesan sino, kundi naghalin sa Dios. Kagamoy ning ginabutang diri, ginhatagan ni Jesus sila sang gahom kag otoridad. So ang otoridad wala naghalin ni kwesan sino. Bisan komunista pa nga nasyon, prudent ka lang, maindamon ka lang, harmony lang, ma-adjust ka lang. Pero hindi ma-relinquish ang imo otoridad, hindi makuha ang imo otoridad to preach the gospel ni bisan sino nga tawo sa sining kalibutan, kay iniiya klaro nga halin sa imo bunyag kag halin man sa akon ordinasyon. Gani ginhatagan sila sa otoridad kagahum sa pagtabog sa mga yawa kag sa pagwali sang ginarian sang Dios. Sunod, gintagaan sila sang lesson. Okay, kinahanglan hindi ka mo magsalig lang sa inyo resources. May pagsalig, may room man sa pagsalig sa provision sang Dios. Siling niya, hindi ka mo magdala sang bisan anong sa inyo pagpanglakaton. Bisan sungkod, puyo, tinapay, kwarta, o kung isa ka ilislan nga bayo. Nagkakahulugan ini, hindi ka mo ma-discourage kung ay, why kami tawo? Why kami kwarta? Why kami resources? Hindi namo ni mahimo. Diin kami sini. Usually, amunang aton. Kung may mga ministry gani kita, diin kami makuha sang pundo. Diin kami maano. Diri iya, ginahambal ni Jesus. Of course, preparahan nyo man. Kaya naghambal siya kung magpatindog ka balay. Estimate man, kagibudgetan mo man. Pero naghambal siya. Hindi man sa tanan niya tion, kay may intervention man ng Dios sa inyo ministry. Kung kaisa nag-start ka sa gamay, pero bangun sang provision sang Dios, makuha mo, matipon mo ang imo resources, kag matuman mo ang imo ministry. Kung kaisa nag-stop kita sa ministry, tugod na discourage kita kay lack of personnel and lack of resources. Pero hambal ni Jesus, kung ako nina, sagudun ta ka mo, basta sigiha lang, hindi man gulpi, pero hindi ta ka mo pagpabayan. Hindi ka mo magdala sang bisan ano sa inyong pagpanglakaton, sungkod o kundi tsatara. Sunod, naghambal si Jesus, kung batunon ka mo sa balay, maayo. Kung di ka mo pagbatunon, guwa sa sinangbanwa kag tagtaka ang yabok sa ila tiil, sa imot inyo tiil. Nagakahulugan nga, hindi ka mo ma-discourage, hindi na kuya magkadto da, why, mas laga pamati. Hindi, hambal ni Jesus, dog hambal si Jesus, wali lang, hindi ina imo concern, mamati sila o hindi. Ang concern mo, give them the opportunity makalisan sa imo. Whether they accept or not, ako na naya. Imo ya, opportunity lang. Sige lang, wali lang. Amo nang hambal ni Jesus. Kundi sila mamati, okay lang. Mamati sila, salamat sa Dios. Pero hindi ka ma-discourage nga tungod nga hindi sila mamati dito, hindi ka naya, abay ina, sayo to sa piyak nila. No, go. Tingwai dito. Kung mamati sila o hindi, ako na naya. Basta, ang imo ya ubra bilang ministro is to give them the chance to listen to the word of God. Hindi bala kung kaisa nagaka-discourage kita kay lack of resources and lack of personnel sa bat ni Jesus. Hindi bala ka-discourage kita kay the way man ga-cooperar ang tao kag wala man nagapamati sa bat naman ni Jesus sa ministry.
kag si Lingya, ang mga gintutunan naglakat kag nagkadto sa tanan nga kabaryuhanan. Ining lakat nga term is very important sa ministry. Tugod ang ministry is not only tipon. Kung tipon lang ang ministry, club ka kag barkada, asosasyon, kaon-kaon, ekskursyon, kagunano dira, nga wala ministry sa gwa. No, kaon-kaon man ni, meeting man ni, seminar man ni, uniform man ini, club man ini, barkada man ini, pero no, wala gastap dira, lakat, kag maghimo sang imo ministry. Ang asosasyon is not a club. It's a mission. Ang pagkakotoliko is not to feel good inside the church. It's a mission. Sagwa. Duha ka parte. Kadto, tingob kita diri. Pero kung nasta lang diri ng imo spirituality, medyo kulang. Kaya ang last part, hambal ni Jesucristo. Lakat. Kagkatuinin yung iban na parte sang kalibutan. Amo ining dynamics sang ministry. If you are interested, most especially leaders, kag mga members, read Luke 9:1-6. Kay dirigin, summarize ni Kristo ang proper attitude sang ministers. Ma-frustrate siya kulang resources. Ma-frustrate siya wala response sa tao. Ma-enjoy siya kay diri lang siya sa sulod kay hindi siya malakad. Diri, gintingob ni Kristo. Sa sining 6 verses. Pero kita niyo si Jesu Kristo, ka very wise. Sa 6 verses, natudlo niya ang effective ministry. Amen. O Diyos nga mo namay, sa sining Ebanghelyo, gin-remind mo kami ngang pundasyon sang amon ministeryo dira sa tingub kag kooperasyon sang simbahan, sense of the church. Gina-remind mo kami ngang amon otoridad bilang binunyagan kag mga naordinahan, naghalin sa imo kag wala sing tao nga makapugong o makakuha sining otoridad kagahum. Gina-remind mo kami nga mangin simple sa amon kabuhi kag magsalig sa imo provision. Gin-remind mo man kami nga bisan hindi mag-respond positively ang mga tao, sige lang, wali lang kami kay imo inaubra magpabunga sang binhi nga ginsabog namon. Kag sa ulihi, gin-remind mo kami hindi magpabilin sa sulod lang, kundi suno sa imo kapasidad kag kondisyon, lakat kag ibantala ang ebanghelyo. Salamat sa sining malipot nga verses sa Ebanghelyo. Gina-remind kami sa amon konsyensya, kag gina-encourage kami sa amon evangelization. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.